Sa number 2, Estonian vlogger sa Dumaguete nga ginreklamo bangod sang pagkuha sang video sang kabataan, gindeklarar nga persona non grata. Nagpatigayon sa search, seize, and examine computer data evidence operation ang mga personnel sang PNP Anti-Cybercrime Group sa Negros Oriental sa balay sang isa ka Estonian national nga vlogger sa Barangay Cantile, Dumaguete City, Sabado. Ini matapos ginreklamo sa isa ka babayi sa nga pagsupak sa Republic Act 9995 o kunang Anti-Photo and Video Voyeurism Act. Ginpangkumpiskar ang iyang laptop, cellphones, GoPro cameras, kagiban pagid nga mga gadgets nga ginagamit sa pag-shoot kag edit sang iya content. May mga individual kag grupo nga nagareklamo batok sa vlogger kay ginaalegar nga pang-abuso na sa mga menor de edad ang iya ginahimo. Ginapangkuhaan niya man sang video ang iban nga mga babae nga wala sang pahanugot o kung wala siya makalisensya sa ginikanan sang kabataan. Ginapang komentaran pa sini nga daw mga amo ang hitsura sa mga lalaki nga iya malabyan. Ginpanginwala ini sa Estonian national. Suno kay Dumaguete City Councilor Renz Masyon, gindeklarar na siya sang City Council sang Dumaguete bilang persona non grata.